balita sa lawasang pungsod ng Subugman, mga balita sa Batagas ang inampang kagabalita sa artista. Aron na sa mga balita sa Bangman, mga tubiko nga mangina sentro sa katon nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Ang resolusyon nga nagapanugot sa importasyon sa 300,000 katonelada sa kalamay ang illegal suno sa palasyo sa Malacañang kaga dapat ang nagapadayon man subong ang investigasyon ang otadre sa pagmato-mato ni Agriculture Undersecretary Leo Caldio Sebastian nga pirmahan na diri for the President apisar pa nga wala man na siya gin-authorize kundi nga siya ang ginabutang bilang alternate sang presidente para lang niya magatambong sa pagsinapol. Why siya ginataga na sang otoridad nga magapirma diri on behalf sang ato nga presidente. Sa pagka-check naton lang subong diri sa may syudad sang Bacolod, may raman na sang wala na subong sang changes. Wala na sang changes sa may presyo sang kalamay kaga kabay pang maganubo base wala ni nagahulag kay man na balita na. Pero kung napasugtan mula yung mga traders kada adlaw nagasaka ang presyo. Tatlo ka mga Sugarcane Federation sa Negros Occidental nagasuporta sa appointment ni Mr. Aurelio Valderrama bilang planters representative sa Sugar Regulatory Administration Board. Si Valderrama nga nagasumpa nagligad sa kaya Mayor Alfredo Benitez pero may sentimiento dali sa Vice Governor Jeffrey Ferrer nga silingan niya titotal do ginambal naman ang ginakuti kumanto nga i-revoke abi ang appointment ni Valderrama dito duron na lang niya. Pero kung na si Mayor Benitez man niya magambal siling niya tiwal ko na yung nakabalo sang away na naya Valderrama kag Vice Governor Ferrer. I-check na nakaroon sa report ni Bombo Ana Sindol Sorilla. Team Children's Protection Desk kasang Bacolod City Police Office naga-imbestigaran na sa sining aligasyon sang isa man ka minor de edad nga pasahero nga siya ang ginhimas sa paa sang taxi driver. Dobay saya ka driver yang mangmansya sang pangalan da sang iban nga mga taxi driver sao diri sa maya syudad da sang Bacolod. Minado kay payang nga tijutay lang gina sila kataba o base isa, duwa, tatlo lang niya gani. Inakaroon na sa report ni Bombo Gracelyn Labaton. Sa mga balita national, Senator Ivy Marcos sa Banwa nagpanawagan na sa sining auto de President Bongbong Marcos nga i-reshuffle ang mga matagas ng mga opisyal sa Department of Agriculture kasunod sining pagpirma-pirma nila dito sa pangalan sang Presidente sa Sugar Order Number 4. President Bongbong Marcos sa nagigsapol sa mga opisyal sa Department of Trade and Industry para diskusyonan ang ining batuman na kataas nga presyo sang abono. Ang Senate Minority Leader nato na Coco Pimentel nagahingyo na nga dapat imbestigaran ang ining pagbakala sa DepEd sa overpriced pero tuman kahinay ang processor sang laptop. Pero sila nga diri sang laptop supplier o anway meet namon ang mga specification sa gobyerno kagasubang man ang price requirement. Intel sila ron ng processor ang bili 58,000 pesos. By the way, sa ginapagwadre banwa sa Forbes magazine, nagpanguna sa gyapon ang maguluto ng sa pinakamanggarano ng Pilipino. Ginasunda na diri banwa sa property tycoon nga si Manny Villar nga subong nga mayara sa 7.8 billion pesos nga net worth. Sa balita sa Batagas ang hinampang si President Bongbong Marcos sa nagamur naman sa kamatayon sa katanasaning Pinayo sprint legend Lydia De Vega nga nagtaliwan na bangod sa breast cancer. Para sa Presidente si De Vega ang nagabato man para sa good fight. Kagate subong bilogal sa ning sports community ilabi na sa bahin sang athletics ang nagakasubo sining pagtaliwan sang Asia sa fastest woman nga si Lydia De Vega.
Agiban pa ang mga impormasyon na kag mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalaga na kita diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. 15 minutos na nakaligad sa taknang alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Si Senator Amy Marcos ang nagpanawagan kay President Bongbong Marcos. Dapat balasahon, dapat i-reshuffle ang ini mga opisyalis sang Department of Agriculture kasunod sang ilang aginhimo, aginpirmahan ang pangalan sang presidente sa Sugar Order No. 4 nga nagahatag sang panugot sa importasyon sang 300,000 metriko tonelada sang kalamay nga ginatag sang palasyo sa Malacañang at tinalikdan ng adlaw banwa. Kahapon nagpatigayon liwata diri sang press conference si Press Secretary Trixie Cruz Angeles nga nag-atag nga hindi ini siya pirma sang presidente. At the same time, hindi man notarizado si Department of Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian nga pirmahan ang pangalan sang presidente. Sa statement na ginapagwa sang female senator, ang unauthorized and fraudulent use of President Ferdinand Bongbong Marcos Jr.'s office para nga ma-justify ang ining plano kag paghatag sang approval sang Sugar Regulatory Administration sa idalom ni SRA Administrator Herminy Hildo Serafica. Ang proof pamatuod nga mayara gid sang mga smuggler mismo dira sa sulod sang Department of Agriculture. Suno diri kay Senator Amy Marcos. Silingan niya dapat mag-akto na diri ang aton sa nga presidente para dira sa mga matagkas ng mga opisyalis ng Department of Agriculture i-dismantle ang criminal syndicate within the government. Ang ginainto lang suno diri kay Senator Amy Marcos ang yaraman mismo sa gobyerno. Kag ang nagainto ang araman siyempre sa gobyerno. Ginisita diri nga impormasyon sa senador nagikan sa mga local sugar producers. Ang presyo sang kalamay subong nagalupok sa kagatos ang kada kilo because imports were being cornered by leading manufacturers of sugar products in connivance with the officials of the Department of Agriculture. Ini gani base isuli. Ginaplastar ni nila ang amoni nga sitwasyon na banwa para nga mayara gedya sang bastante nga basihan ng pahayag ni Serafica. Ginakulang kita diri sang kalamay pero ginakulang kita sang kalamay nagsaka ang presyo amo na nga ma-import gid ang aton pungsod. Pero kung padalman tagid banwa wala sang shortage. Wala sang shortage. Bastante gyapon ang supply sang kalamay sa aton sa mga merkado sa mga supermarket diri sa may Bacolod province of Negros Occidental and the whole Philippines. Nagsaka lang gid galing ang presyo. Kay man kun why na supply tani pagkadto naton sa mga merkado kon sa mga supermarket why na kita may mabakal. Amo na iya ang shortage nga ginatawag. Ang why na kita may mabakal kay waay naman sila sang i-deliver sa mga retailers ining mga trader pero kadamo pa eh. Siling gani sang mga retailers, pag gusto malang gani kami ko na kadamo ang gamon iga-order kay nga ma-deliver man sila. Tibayo ayon ni gawa subong kay nag-check kata sang Miyerkules 98 ang presyo sang kalamay dira sa may Libertad Public Market. 98 ang refined sugar kada kilo. Ang ginakangawan to nga magasaka siya sang piso kada adlaw. O kay manti kada adlaw na nga pagasakalin sang tinalikdan nga semana. Pero at least na mayo-mayo ni subong. O naguntat ang presyohan ay sang refined sugar sa 98 pesos kada kilo. I-check nato na direkta dira sa Maya Libertad Public Market with Sir Jimmy Sukenya, isa sa mga nagabaligya dira sa kalamay. Bombo Gracelyn Lobaton sa report. Kamin. Number 8.
live kita no rig sa posto sa doon ka usod na nagbaligya din ng mga groceries at Mhm. Okay. Sige, do problemado ginaton signal. Mamo Grace, so please come back. Okay. Kay sa iba na ganis sa mga merkado, banwa, isa na kagatos sang kada kilo sang refined sugar sa supermarket. Yati syempre layo nagimanaya ang ilayang presyo. Adira, meron sang 108 pesos sang kada kilo sang refined sugar. Kaya tinalikdan na to 85 man ang raw sugar dira sa may Libertad Public Market. Ay syempre mas nubo-nubo man ang iba na ganaya bisan nagpangapi nila brown sugar na lang ang ilang ginabakal. Kaya at least medyo minus ng iyang presyo. Bobo Grace, please come back. Ma'am Marlene. Okay, go ahead. No. Ma'am Marlene, let's endless no sa Libertad Public Market sa pwesto ni Sir James Piña. Ang pangayuan ta sa reaction regarding ni Bala ligad sa kalamay no kay nagasaka to ligad subong Ma'am Marlene according sa kay Sir Jimmy ang presyo sang kalamay di ang mansyapo no wala sang pagnubo wala man sang pagsaka actually ang mga stock diri Bomberlin madamo pagani no bisan mabilin so aton nga chekeron no para mas information sa aton tuturan kay kadamo gid sa nagakinahanglan sang kalamay no so ari Bomberlin no masulod kita sa iya sining okay no pag ma-interview to siya no live sa Bombo Radio Bacolod sir Pero morning. Okay. Hello, Sir Jimmy. Upod mo, sir, si Bomo early na dari sa piyak kalinya mayong aga. Okay. So, do pilan na ni kadlaw, sir, no? Wala na sang changes subong sa presyo sang kalamay. So far wala. 98 agyapon, sir. Yes. Ang roga ni naton, sir, pila? 70 na. 70 from 68. 68. So, amula na yung nagkambyo? Actually, yun, tayo mo lang ang kambyo. Pag nubo-nubo yun, yun tayo balik na naman 68. Pero mahal, i-compare sa nagliligad nga sinimana. Okay. Sa nagligad ng mga sinimana, pilato siya, Sir Jim? Okay. Hello, sir. Oo. Do kayo naging sang signalan naton dira sa may sulod sang Libertad Public Market. 98 gyapon na subong nga presyo sang refined sugar. Basi kadali lang naton na makagwa-gwa sila kadali lang. Kay basi kon dira gid bala sa ato nga sang merkado. So, may na nga ito na signal dira sa mga telecommunication companies. Ang pahayag kahapon na isang presidente sa United Sugar Producers Federation, Mr. Manuel Amata, wala na niya isa lang niya kakudot yung kalamay nga nabili na sa mga planters. Kayo ubos na nila baligyan sang bulan, sang Abril pa, hasta bulan na sang Mayo. So, yari na subong sa mga traders ang tanan nga kalamay. Ang una to nagligad ang nagtuhaw nga do nagaproblema ko ng isa ka bottling company bala nga wise sang supply sang kalamay. Tiba siya medyo kulang-kulangan nila to pero pwede bala na nga medyo mas malas ay siya. Dason abo na ning dire na nagsugod nga nagsaka ang presyo sang kalamay sa nasubong ang refined sugar is 98 pesos. Mamo Grace. Ma'am Marlene, so aring naliwat, no? Aring na si Sir Jimmy again, Ma'am Marlene. Okay. Sir Jim, pasensya gin sir kada medyo mahinang signal naton. Mga pila ni kasi mana sir nakaligad ang tagpilato gani ang raw sugar 60. Ang raw sugar mga 55 to 60 mga 2 weeks ago. 2 weeks ago lang. Dason sir kada adlaw na nga nagasaka ang presyo. Yes. Ang brown sugar ya sir pila. Ang brown sugar
sa una, mga sang July, sang July, nagamatamata na ni sa 55 hasta sa 60, kagkaroon na 70 na, Pero ang normal niya gani sa sir nga presyo, pila? 48. 48 pesos. So, 22 gid ang ginsaka. Yes, so. Ang panundugan na diri sir sa mga millers ang why na ya sa ila ang supply sa mga sang kalamay kay tinaubos na nila ya baligya. Para sa imo abi may shortage giman kita sang kalamay diri sa Negros Occidental. Ang isa sang na sa una may bidding. May bidding sa Victorias, may bidding sa Hawaiian. Karon wala na bidding. So ara na sa mga traders ang stock. Oo. Pero kung magsiling abi nga kulang, anong paglantaw mo sir? Dapat paglantaw daw wala magulang. Wala kulang no? Ako na may analysis Kaya kada order ara man eh. Okay. Ang ginapa-order sa inyo, sir, why man niya changes sa kung ikumparar mo abi sang Hunyo nga gina-order ninyo? Ginlimit lang namon mismong order, considering pagsaka, nagagamay naman ang purchases ng tao. Kaya nagsaka ang presyo. Yes. Kaya kung kulang tani, sir, ginpalimitahan man sa inyo ang sinako nga inyo ginabakal. Wala. Sabi lang yan, nagalimit sa amon order. Taga diin ni sir ang naga-deliver sa inyo. Pakulod na eh. Bacolod lang man. Oo. Amo na gini permanente ninyo, sir, no? Nga ginakuhaan. Oo. Ano ning ginakuhaan mo gani, sir? Isa revision commercial, then trade, Marline. Permanent na ganyan, sir, no? Halin nga nagbaligya ka. Oo, kasi sila ni mismo daw customer ka na gid ba nila. Oo. Pero amo ni nga tiwala man niya changes. Ang iniya sir last year abi sir kung ikumparar naton mga pila gid niya ka percent abing ginsaka niya. Siguro more than 40%. More than 40%. Wala man sila sir may ginahatag nga justification abi magpamangkot kamo nga ang kadako gid sang ginsaka sang presyo kada sinako. Daw hindi na akon siguro matagaan sa akon nga. Sa akon paglantaw basic daw hindi ko ma-explain Nagligad ganito sa nga tuig pilang sako sang refined sugar. Almost 2,000 plus na eh. Pero subong 4,000 plus. 3,000. 4,000 plus. 4. 4,600. Grabe, no? 4,560. So, Almost 100%. nagpilo, gidya gali, sir. Yes. Okay. Kung imando abe sang gobyerno nga i-raid ang ini mga bodega sang traders konforme ka dire, Sir Jimmy. Okay Okay, good. Mas mayo ganin para nga mabalaan tagid kung ano gid ang rason nga nagsaka. Oo. Kay ara na sa ilat tanan, sir, nga kalamay mo. Hindi na ko makomenda. Sige. So, sa sunod nga mga inadlaw, inita na yung mapaktan na kung na base magsaka pagid ang presyo? Guesstimate ko daw hindi na siguro kita. Hindi na. Kaya nakasugod ng milling season. Yes. Okay. Kabay pa, sir. Sir Jimmy, thank you, good sir, ha, sa time ni mo diri sa amon sa Bamoradyo. Bacolod sa liwat mayong aga. Okay, good morning. Welcome. Bamo Grace. Yes, Marlene. Te para sa ilaya, hindi man gina sa tuwal mga komentar kati ang kalamay araw subong sa mga traders nagabaton man lang sila ya Bombo Grace mo. Pero ti mayo man nagani kon nagamito na sa nga na gobyernong police power niya. I-raid ning mga bodega balaya sang mga traders para mabalaan tagid kun may kalamay pa na dira or ano na gani gatalipos puson ng kalamay or kadamo pa man gyapon.
Actually, Bomberlin, sa paglibot naman sa nagkakalain-laing nga baligyaan, especially sa mga dagko nga markets diri sa syudad sa Bacolod, every pwesto, no, every bala store, damo kita sang kalamay. Kag maliban bala sa mga naputos na, kaya pag yun sa sinako, Bomberlin nga standby lang, no, in kaso man nga maubos ang mga putos naman liwat. Na, Kag- amo na. Meaning, why gidjaya sang kulang kay nga maski magkadto kani sa mga supermarket, puno ba Yes. ng mga gina-displayhan na nila bla Bambo Grace? Isa pa Bomberlin, sa bisan diin lang mga tiyanggi, bala nga mga gadmay lang ang mga tiyanggi, magsulod ka sa mga barangay, Oh. no? Wala yasang pagkadula sang kalamay or wala balaya sang tiyanggi nga wala yasang gabaligya sang kalamay ara Japon. Oh. Base sunod nga mga inadlaw bala maso na sa nagnubo ng presyo sang kalamay. Kay nga base dugay-dugay yung malupok ng presidente ta kaya ginahilabtan tong iyang pirmao. Mugani Bomberlin. So importante gini katama nga ma-inform aton nga mga kauturan. Kay isa pa bala Bomberlin katigado na ti mayara pa yasang manipulation abi nga katabo kung mayara man gid no. Medyo na mo nagliga na to ay panay gani 2,000 lang sako sang kalamay. So bong nagsaka siya sobra 100% ha. Insakto gid no. So Sobra diri- 4,000 na gali no ang refined sugar. Oo. Mo Grace. Imagine Yes. mo na. Sige. Gaano gid. Pero do damo man na nagabakalya no. Yes, Bomberlin, damo diri ka bakal kag ang pwesto ni Sir Jimmy, wa may compare mo sa ibang nga pwesto, dako ni siya nga pwesto kag ang sa pwesto diri. So kalabanan diri nga na-occupy bala sang pwesto ya mo ning mga kalamay, mga harina, may mga sinako-sako gid sa sulod sang iya mismo nga store. Oo. Sige, Mamo Grace, lauman ang taniya, kaya nagasugod na last week ang milling season. So base nubo naman ang presyo, kabay pa kay manti masugod naman nga danang klase para sa mga ginikanan na dugang na naman sa ilang galastuhan. So ang kalabay ang nga daan niya, kung naga daw namin gaman niya may ginainom-inom kagaman niya nga mainit-init. Yes, Bomberlin, mapagatas or Milo. Or ang Choco. mo dapat nga chocolate drink. I mean, Or kape. Ay ba niya, ginamix gina nila tatlo pagid. May choco, may kape, may gatas. So, dason kalamayan mo. At choco. May kalamay, ginaya. Kaya mga bata nga daan. Dahil niya sa mga dagko nga kaya lang wala kalamay. Bantayan ta ni Bomberlin, no, para sa mga kauturan, mangin partner, tani mangin frontliner ta kumbaga. Kay parang hindi man bala marimalaso mga problema ang mga utod sa. Sige, Mamo Grace, thank you, Gid. Yes, Bomberlin, si Bombo Grace na Baton para sa pamansang radyo ng Pilipinas consistent. Overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Lynn Labaton with Sir Jimmy Sukenya dara sa Maya Libertad Public Market. Nagakonberbar nga tiway na subong nagahulag ang presyo ikatatlo na ning adlaw kaya sa nga tinalikdan nga semana until Miyerkules kada adlaw nagasakang presyo. O ati wala man ni abit choice ang mga retailers kundi nga magpasaka man base sa pag-increase ang presyo nga ginahatag sa ila ginaduso sa ila sa mga trader. Kay why man gani sila ginalimitahan kung ano kadamo o kung pila kasako ang order nila kay may i-deliver man. Di dinadara ang shortage ba no? Di nadara masiling ang Sugar Regulatory Administration nga mayara sang kakulang sa supply amo na nga ma-import kita sang 300,000 ka tonelada sang kalamay kay nagabaha man gyapon ang supply sa merkado. Ginpasakaan lang ganyan nila ang presyo. Diba? Sigani kung why ni naton sagad katalakay may sunod nga mga inadlaw ang or nagligad Miyerkules tong last naton base kapo nagsaka na naman. O kag subong saka na naman. Ti ginapangitaan gid sang Sugar Regulatory Administration sang lusot. Parang maka-import ambot kung ano ganang nagahulat sa kay SRA Administrator Hermine Hildo Serafica. Nga bisan pagani ang pirma sa presidente, ginhilabdan na nila.
ang panindugan kahapon sang Malacañang Palace through Press Secretary Trixie Cruz Angeles. Ang ining Sugar Order number 4. Sugar Order number 4, that is illegal. Wala gin panugutan isang presidente ang pagpirma ni Undersecretary Leocadio Sebastian sa resolution on behalf of the President. Ginabutang lang siya dira nga magserbe bilang alternate niya kung hindi makatambong diri ang presidente sa mga sinapol ligo balas ang Sugar Order number 4 Bomboton. Ang Undersecretary sang Department of Agriculture, Sebastian, Leocadio Sebastian, ginabutang siya dira sang presidente kung unavailable siya alang-alang ang iyang schedule, magtambong lang niya sa pagsinapol. Pero kung wala naghatag ang presidente sang otoridad nga pirmahan niya to ang mga papeles nga kinangladon sinipirmahan ka ngay nagid lamang sang Sugar Order, why na iya kinamatarong ang ining Undersecretary nga magpirma nga nagmato-mato gid. Kay ano gid ang ginadali sos nakibot man ang Malacañang sang tinalikdan nga adlaw. Gamay nagwa nga Sugar Order ang SO number 4 nga may pirma ang presidente. Diba siling pang Sugar Regulatory Administration, subong gingakasan na nila sa ila website, hindi man yung pagibalita sang media, kundi mismo SRA ang nagpagwa. Pero tingin kakas na nila, kay na balahuba na, kay gadali, gid. Abot ko nanugid ang hulat ng bulawan kay Sir Picagoro. Tiamo ni ang clarification sang palasyo sa Malacañang Banwa through Press Secretary Trixie Cruz Angeles. Pamatian naton ang taga-pamaba sang palasyo sa Malacañang, Press Secretary Attorney Trixie Cruz Angeles. Magandang umaga. Yesterday, a resolution was uploaded on the website of the Sugar Regulatory Administration, purportedly coming from the Sugar Regulatory Board. Resolution number 4 authorized the importation of 300,000 metric tons of sugar on top of what had already been imported in May of this year. This resolution is illegal. The chairman of the Sugar Regulatory Board is President Ferdinand Marcos Jr. As such chairman, he sets the date of any meetings or convening of the Sugar Regulatory Board and its agenda. No such meeting was authorized by the President, nor such a resolution, likewise, was not authorized. It appears that the resolution was signed for and on behalf of the President by Undersecretary Leocadio Sebastian. He was not authorized to sign such a resolution because the President did not authorize the importation. Importations are a sensitive matter, particularly with regard to agricultural importations. Sugar is one such importation which we take great care with. It is a balancing act. The importation has to be carefully studied to protect both the consumer against the rising prices of basic commodities while ensuring at the same time that we do not destroy the local industry. As such, the only response to the query on whether or not an importation was to be made, the President answered, the President did not assent, and it was the Executive Secretary who issued the order to create an importation plan. It was therefore clear that there is no authorization for the importation of these 300,000 metric tons. An investigation is ongoing to determine whether any acts that would cause the President to lose trust and confidence in his officials can be found, or if there is malice or negligence involved.
In such a case, if such findings are made, then the only determination left will be how many heads are going to roll. Okay, banwa mo ning pahayag kahapon ng Attorney Trixie Cruz Angeles ang ato ng press secretary. Tinagaparay naman ako ng subong ang investigasyon na para may baluan na gid kung sino gid tuwabi ang utok-utok nga ang ginapirmahan ni Undersecretary Leocadio Sebastian ang ining nasambit ang resolusyon. Ay, Yusek, kadali ka mangin presidente? Wala ta padalagan ka sa eleksyon para mangin presidente ka makapirma ka sa pangalan sa presidente? Kaya sa pagkaintindi naton kung hindi man na yung presidente magapagwa sa executive order, for example, ang nagapagwa sina ang executive secretary gid lamang. Executive secretary nga si Subong Attorney Victor Rodriguez. Wala sang iba na dara nga pwede makapirma sa pangalan sang presidente, magluwas lang gid ya kung siya ang iga-authorize. Pero though sa aton nga pagatutok daw wag ginaya sang under sang Tiglicom abe kung siguro kung may authorize man ang presidente ang Tiglicom mismo, not ang undersecretary. Although galing adri natabuan lang gid nga ang Tiglicom subong sa Department of Agriculture amo man ang ato nga presidente. Pero ang pagatag sang palasyo sa Malacañang nga hindi ini otorisado sang presidente. Kay kung nagpamati lang ginitani ang Sugar Regulatory Administration sa mga rekomendasyon sa mga sugar planters nga i-inventaryo tabi kung ano gid kadamo ang kalamay sa mga bodega. May mga nabilin pa manadra sa mga sugar central pero jutay naman lang kay subong manugsugod na ang milling season. Meaning, dugay na natapos pwede na kabulan Hunyo, Mayo, Hunyo, Hulyo ang milling season 3 months ago natapos. So, ang kalamay ara na sa bodega sang mga traders. Kung imando tani sang presidente, for example, itap na dira National Bureau of Investigation, i-raid tani mga bodega sa mga trader abe, para nga may balo, antagid kung why nagiman isang kalamay, kaya nagapinagusto na lang sila pasaka sang presyo. Tari sa mga negosyante, nung gusto-suwan lang balay nga paginansya, no? Galing kati mayara, gijagyapon, nga basi mayara man sang himbunanay ni niladra sa Sugar Regulatory Administration with the traders. Masiling na si Sirapi ka, mo ganang pertek excited, ganaya, oh. Te, subongo na on siya, may ang excitement niya. Kay natokiban nga way galit tuyagin panugutan sa presidente. Diba, si may mga pag-inistoryan na ilan na inibasi man lang niyaton. Sa mga butlers na una-una, ang bottling company gininagwan eh. Beverage company nagpagwa. Dire gini nagsugod, I think that was June or first week sang July. Ilan ito ginakulang ang kalamay subong. Tido basi apektado ang katamis ang ginabaligya. Sus pagkasurod nga mga inadlaw dito na. Gali nagsanay ng pagasaka sang presyo sang kalamay. Diba si kumayara na dira sang white naman lang na ibaluan. Ang pag-inistoryanay na nila, brahon tani abe mayroon sang artificial shortage abe. Para nga magasaka ang presyo, ma-justify naton. Para nga mayara man sila sang justification nga mag-import kita sang kalamay. O galing ko nagsugod naman lang ang milling season subong nga ma-import pa di kita. Kay pila ka bulan, sobrang isa pa ka bulan ka magabot ning kalamay diri sa aton, so gahimo gasa na ang kalamay nga locally produced. Kaya subong, why man niya sang kakulang sang kalamay eh. Bilang siguro mga trader ngayon pangtampukan tani sila siguro sang kalamay nga mga scrupulos nga mga negosyante ni sila gani guro magbaho. No? Kay kadamo man niya sang supply. Ang literal gidya nga kulang ang supply, magluwas nga kamahal sang presyo, why gigitaya may mabakal sa merkado. Pero ito, maglibot ang padrol na to, so sa pagkadamo man gani.
sa supermarket, kanamo man isang supply, ang kwarta lang ganyan kulang. No? Ang kwarta lang ganyan kulang. Sila ganyan, Sir Leo. Tapos sa inom kape, pang-os na lang tatubo. Kaya total, sir, nagamiling season, naging subong, no? Yung bata ta ganin nga, suhuta sa katubuhan to, yung kamagwa, perte ng tilitigab mo sa nga tubo ka, ngay ka na bumbuhan ta ne. Ang inawa ng pangita, sa mo ginikanan, na bala, ato kato galaga, nagsuhot ka to sa katubuhan na to, kay mapang-os ka. Tibi na subong i-challenge na nato ng mga trader nga ni kag mga sentral. Abi may pasudlan nga kami da sa inyong sentral dako na sa inyong bodega. Kailan tawon ta ginabi? Mabalibad ni sila mga we need clearance mga buni damo lang rason. Tiyan mo na kung gamiton sa gobyerno kaya total mismo na nga aton presidente na ginilabdan na dre. Wait, top na binadra ang aton nga mga investigating agency balang body. Abi i-raid nyo tong mga bodega niyo, tanan, atensyon da sa mga trader da. May surod nga mga inadlaw, waning ibando sa aton presidente, mayugid. Kahit yung mga retailer, yung wine nila naton, sila mabasol, kaya nagadaho man lang sila yasang sinako sang kalamay. Halin sa mga engage diri sa trading. Tindihan, tama na nga mga negosyante. Dapat na ganig ginansya, gimang kamo, kaya sino man nga negosyante yung nagnegosyo siya para mamordoy. Dapat yan maginansya kagid. Pero kung may mga pag-imbunanay na ganin na kang mga nag-connive na kamo, preparar na kamo nga daan. Subong nga daan, tigiliwi pa. Ginagamit pa nila ang kurabi, may shortage kung pa ididan mo, din ang kakulang sang supply sang kalamay na da kay way. Mayroong gigatay gapon supply sang kalamay. Bulsa talang ganyang lusbot ba nawa? Te mag-import kita. Subong last week kagani, nagsugod ng milling season as confirmed kapon ni Sir Manuel Lamata. Kinabulabantayan tinaton kung anong mga tabo ni kaya si Rafi Kao. Inuwa gina yung na plano niya kag siya gina permi yung excited. Ginabalan niya ginara suggest sa mga planters yan abi inventaryo tabalang tanan nga mga bodega para may baluan tagidya kon pila ang supply giban subong sa galamay. Kag pila ang ratio sang aton nga na produce sang sa consumption sang 110 milyones ka mga Pilipino. Ang sobra, ang kulang na dira, amo lang nang i-import naton. Siguro mas namin ni mag-import kita 1 month before magano bala or 1 month pag-end gid bala sang milling season. Kay at least kung magabot man ining supply sang kalamay nagtakop na gid ang milling. Why na sang kompetensya na baligya na ni sa mga traders, sa mga planters ang ilang kalamay. Kaya kung mag-import kita, nga sa giman gyapon milling, ti naganubo ang presyo karon sang kalamay, silang pierde, ang abono nga dan subong puwerte ka mahal. Ti din manabi ang bawian na diri sang mga planters. May laman na ganit kapon no kay nag-example si President Bongbong Marcos sa Department of Trade and Industry. Para na sa presyo ay sang abono nga kung kaysa di mo na maintindihan sobra 3,000 ang sako para sa mga rice farmers. Pag baligya nila 500 ang sako sang humay, hindi mo manapin ang bawian ng ginagasto mo sa abono. Di bantayan din nato ng mga taga-Sugar Regulatory Administration. Kung affected na diri ang balsang Malacanang, tibulo bantayan na nato na. Kung apektado na dirang trust and confidence ang presidente, ano ginatinuntuhan nyo kwaw? Kung ako kay President Bongbong Marcos, ano kung niya magpasugot? Nga, ang patigan ng siling utod, ng siling ng balasahan ng mga opisyalis sa Department of Agriculture. Kaya, wala sa sang iba ng panumduban ng puro na lang import. Karte na gulong kadako ang komisyon na damo. Kita mo, may nakapatindog na ganito na mansyon. May nakapatindog na mansyon sa una itong agin import.
Base gani man na advance na diri para sa importasyon ng ano sang 300,000 kay nga na demat. Nakapatindog na to mansyon ko no. Sa unan na to nag-import sang bulan sang Pebrero bala. 200,000 to nila dalan to ganay isang kalamay. May nakapatindog na mansyon to sa Manila. Pero hindi niya taga Manila na yung nagpatindog mansyon. Ti ano paggadayhan kung 300,000 masuling sus ba si madugangan pag ining mansyon ko? Ti dalion tani. Hasta na nga pirma sang presidente ginangalan sa presidente pinirmahan na nila. Speaking karon sang Sugar Regulatory Administration sa diyan tayo maning kay Valderrama. Aton bala planters representative sa Sugar Regulatory Administration Board. Ti kundi solid Lenny Robredo supporter gini sang tiyempo election. Gina-point karon bilang tiglawas sa mga planters sa Sugar Regulatory Administration Board. Ito yung mga naguluwa na to, nga mga payag to, nga daw gina duso-duso gina ko doon ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Kakasala na si Valderrama, nanda ka daw siya gina naghingabutan nga ni sakon nga i-revoke ang akon appointment. Ti si Valderrama, nagkuhan ni siya, nagsumpa kay Bacolod City Mayor Alfredo Benitez. Hambal sang alkalde, duway ko na yung kabalo, yung kagainaway, naglis lang nga duwa, o kung wala sa hindi, mayroon na sila sang hindi pag-intindihanay. Hara na siya, mga commercial to danay. Ara na siya. Sige. Hambal sang alkalde, ang butaway ko na yung kabalo. Tinibaluan naman natin kung ano ba niya kayo ang relasyon ni Mayor Benitez sa aton nga gobernador, sa aton nga vice gobernador. Kaya bantay mo na ganing ginapasalamatan at at least subong ba si mahilituhog na gimana mga pulisa sang Kapitolyo kag sang Bacolod City government. Kaya total si Benitez na gimana nga to sining alkalde. Pero tiway man siya kuno hibalo ang mga squabble na dira ni Kwan ni Valderrama kag subong man ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Bomboan Sindol Sorilia sa report. Kamin. Bomberlin, ginaklaro ni Bacolod City Mayor Albi Benitez nga mo ganing hambal mo no. Why gid siya kahibalo nga niaragali sang squabble o kon pag inaway or pag hindi pagintindihanay sa tunga ni Vice Governor Jeffrey Ferrer no kag ining bag-o sumpa abi no nga director or miyembro sang board sang Sugar Regulatory Administration o kon SRA Bombo Erlin kay days before ni sang ginahambal sang ining pagwa sang statement ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga tuturon niya na lang gidya nga ang ining si ihutik niya to abi hambalon niya no ginarekomendar niya to abi sa aton iya nga presidente nga hindi no dapat kakason no nga board member si Mr. Aurelio Valderrama no sa SRA. So hambal diri ni Mayor Albi Benitez manati naibaluan ko lang na kay nagwa na to gali nagtawag sa iyaman si nakaistorya siya sa kay Vice Governor Jeffrey Ferrer ginsibilanon niya and then gintawgan man siya ni Mr. Valderrama nga muning natabo so iya na lang gid suggestion kay Mr. Valderrama nga i-resolve niyo na no kay siya ginklaro niya Bombo Erlin nga sang nagpalapit sa iya agod nga maghambal nga kung pwede maka-take out sa iya no lang isa sa mga miyembro abi no sang board of directors sang SRA ti ambal niya ti ako ya right there and then naghambal ko nga ti okay kay ti do sa ano man bala nga isa ka ng gremse no mangin miyembro man iya sang SRA ti do pride man iya ina nga ginatawag Bombo Erlin kay during that time no sang tinalikdan lang ni no sang August 6
si Mr. Aurelio Gerardo Valderrama, ining newly installed nga board member sa Sugar Regulatory Administration. Amo na, nag-take oath siya sa atubang mismo. Sang, ano ni siya, Saturday ni Bombo Erlin Saturday. No, sa kay Mayor Albi Benitez. Saturday, yung sakto, August 6 man gid early na Saturday, no? Sabado. August 6. Oo, Sabado nga adlaw. Si di ba ang statement to ni Vice Gov, nagwa to siya do. I think that was Monday, Tuesday, no? Days. Oo. So, days after na to, Bombo Erlin, no? So, nag-take out siya. So, Kay sa group chat man nanggali ko nung tubumbuan. Oo. Kaya dito nahibaluan, Bombo Erlin, kay kundi, amo na ang explanation gali dira ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Somehow nakita may nag-send sa iya nga group chat. Nga tido ginainitan niya gid abi si Valderrama nga ginahambal hindi siya gusto no nga mangin miyembro sang board sang SRA kay lain abing gusto no. That's why nga nag-react si Vice Gov, pero ang reaction niya through, sa press conference na to. So, amo gito abing nagpadako sa to nga, tingnan na mo na tuturon ta na lang gid. But days before that, no, nagpalapit sila ning grupo na Mr. Valderrama sa kay Mayor Albi nga kung pwede makatake oath. Dikita mo na gani Bombo Erlin dira sa picture, no, sa government center na natabo ang na schedule gid niya kay nga formado gid sila balayang formal gid ja bala mamuan. Oo. So na schedule gid amo na. So ang iya na punto sa alkalde sa siyudad sa Bacolod niya ang iya why man siya sa may ginarekomendar or ano dira basta i-resolve lang kay at the end of the day amo nang ginhambal mga negrense man kita tanan no. So dapat i-resolve ang conflict nga ini and hambal niya sa pamangkot may kay since mga kalyado man sila tuod no sang gobernador, vice gobernador, may ara bala si Mayor Albi sang gusto nga ibutang sa SRA. So hambal niya pabayaan ko na ya ang presidente nga mag-decide kung sino ya ang ibutang dira sa SRA. Hindi na siya kuno ya Bombo Erlin magrekomendar nga maghambal nga dapat si amo gidto no. So amo nang iya nga posisyon sa sining squabble subong no sa sining kontrobersiya sa tunga ng Vice Governor Jeffrey Ferrer kag Mr. Valderrama no Bombo Erlin may baluan na kung ano man ang power ni Vice Governor Ferrer kay siya man ang personal advisor for Western Visayas. Kung nabala pamatian sa nga presidente, kung hiwatik niya man binadira, antido tuturon ta na lang ni kay ginahambal man niya nga ganaduso kung man nga revoke na lang abing iya appointment. Oo. Kay ang ginaugatan sinatanan Bombo Erlin kakamping misang una si Mr. Valderrama amo nang hambal ni Vice Gov tapos gasinggitan siya again sa presidente and now gina-point siya sa SRA no. Anyway, pamatian tabala Bombo Erlin ang kabahin niya sang clarification or pagpahayag ni Bacolod City Mayor Albi Benitez. You know what? I didn't know about this, no? I had no idea the background of Mr. Valderrama. I was just told that he was appointed by the president and just needed an oath of office. And so he chose me. I do not know why. He chose me as the person to conduct his oath of office. But sa namangkot siya sa akon, you know, Anegrense was appointed to that office. They asked me if I can execute the oath of office. I did not see anything wrong, no? Until the next day when the Vice Governor posted it in his social media account nga may issue gali sa ila, no? So I did call the Vice Governor and asked him, ano gali ni? So he said, well, you know, according to him, sa nagstoryanay kami, kaya daw na-provoke ko nila eh. No? And then he showed me a statement coming from the sugar groups and etc. So daw na-provoke siya. So, nagtawag
man si Mr. Valderrama, and I said, please sort it out. No, can you talk to the Vice Governor and find out how we can move past this issue? We're all Negrense here. Let us try to move forward and work for the common good. I will leave it up to the wisdom of the President to decide. Of course, I will leave it up to his discretion and how he would like to choose the best person for the job. Amo gid kay ti siya ang presidente abombuan ara sa tanan ang power nga magapili na dara kay ti siguro may mga damo man yung mga nag-recommend para sa kay Mr. Aurelio Gerardo Valderrama. In fact, Correct. tatlo gani ka mga Planters Federation Association ang nagpagwa sang manifesto of support para sa iyang appointment, bamuan. Yes, no? Ining si Mr. Gerardo Valderrama, Aurelio Gerardo Valderrama Jr., Bomberlin, tinambal ni Mayor Albi, amo nang iyang posisyon kay ti. Sin man siya kuno nga mag-refuse kay Negrense na nagpa-take oath, no? Why man siya kay balusong squabble, dapat ma-resolve kay ti Negrense man ang tanan, no? Kay ti again, kung ibaloon gid naton ang background again Bomberlin ni Mr. Valderrama, presidente ni siya sang VICMICO, Planters Association Incorporated. Current director ni siya sang Confederation of Sugar Producers Association Incorporated. So, ang pinaka-latest niya, subong ginamed siya nga to the post by President Ferdinand Marcos Jr. nga manging katapo sang Board of Directors sang SRA. No? So, amo ina. Ti mayo So, pa amo ginagani ning kon posisyon. madayon ni ginaduso nga ton SRA Administrator taga Negros Occidental and then Oo. may kuan pa kita planters representative in the whole country na niya taga Negros man kay ti may ban man nga mga provinces nga may produkto man sila nga tubo. That's right. Sakto na Bombo Erlin, no. So, we'll see Bombo Erlin, no, sa dugang nga development sini, no, kag ang ining squabble nga ni, kag syempre ang pinaka-importante nga ginatutukan ni nila ang presyo sang kalamay nga tamaan kataas more than anything else, no. So, Bombo Erlin, ang muli Sige. so far ang update report natin yung madulong para sa pagpangalagad sa Bombohanay Big Time, ini si Bombo and Sindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Maraming salamat kay Bombo Sindol Sorilia. Ang ining squabble ni Bagaintindihan na yabidra sa tunga ni Valderrama kag Vice Governor Ferrer basi maistoryahan man lang. Kaya total tapos sige banto Vice ang eleksyon kung ang signature campaign sa ngaton nga presidente is unity, pag-isa, paghugpong naton nga mga Pilipino, maybe ginatindugan niya man ini subong. Kung nga ang ginabutang niya dira ang solid kakam pink supporter ni former Vice President Lani Robredo sa board sang Sugar Regulatory Administration. Maybe gusto man lang i-prove sang presidente nga ang akon ginhambal sang tiyempo campaign period nga suportado man sa mga supporters sang BBM Sara Tandem nga dapat maghugpong kita nga mga Pilipino regardless sa imong mga kolor ang tumanon sang presidente. Total tapos naman tong eleksyon at tagan na ton sang kahigayunan maning isa. Basi kon maduso niya man ang kaayuhan para sa mga planters. Para sa aton nga sugar industry. Kahit total ginaduso man gani sang aton nga mga opisyales nga kon pwede pa man lang ang aton administrator sa Sugar Regulatory Administration taga Negros. Kay kita man ang sugar capital of the Philippines. Ti angaton pagid yang planter ang planters representative pagid ko nalin sa Negros kunti mas maayo pagid. Kay man ang problema ngani sa tubo kagang pagpasanyog pagid sa ngaton ng sugarcane production na ang makaintindi sini wala man liwan kuning planter man mismo. Tekon ang tuduod gid balaya nga mga planter. Actually si Rafika nga ni planter man ganito sa may Leyte. Pero
Ti dako guro nga ganar niya da sa importasyon sang sa inuso niyang kayuhan sa mga local nga mga sugarcane farmers Ti kun ang aton SRA administrator taga Negros, ang planter representative taga Negros, kundi daw mas matul na to kwan na bala ng louder bala ang voice sa ngamuning nga mga members of the board sang Sugar Regulatory Administration. Base na hinalian lang si Vice. Kung makahutik ka to Vice kay President, namin pagin malakip mo ng i-raid admin nato ng mga bodega sa mga trader, Mr. President, i-raid ta ng mga bodega sa mga sang mga trader nga nilang tawon tagadabi kung kalapad na to sa bakante sa mga bodega nila o kung damo man gapo ng supply. Kaya maging abutanay kita, wagi kita sa nga senso. Kung anong sugyot to sa piyak, hala, dabu ka na pagidadari sa piyak. Te kung magpadala-dala kita sa politika, total tapos itong eleksyon, kaya makuha na kita. Deprived na kita bala sa pag-umwad ang gusto naton. Kaya man kung pwede pa man lang pagkatapos seleksyon na move on na kita, mas mayogid. Kaangay sang mga Americans bala, classic example. Pagkatapos ng eleksyon maski ng kandidato to daw wow na kasubo kay na pierde gina-respeto nila kung ano ang desisyon isang majority. Kaga mga tao to tapos election, move on na dayon kiti damo pagkita sa kuan sa aton yang pangabuhi. Haman siya nila yung eleksyon isa lang kadlaw ni nita pagpadala-dala gid ang aton buot. 7 minutos sa nabilin antay sang lasan Nueva sa aga ginatugyan na nato na dira sa diskresyon na sang presidente ara sa inatanan sa iya ang tanan nga wisdom para nga magdesisyon kung sino gid nagakaangay nga ibutang sa amon nga mga posisyon. Pagbalik naton Banwa dire kita sa Himasayo. Dini Himasay na sang tubo na kay tagtalapas na tubo subong. Kung nakaisa ang mga kotoran ni naton na balado hindi gadya ka pogong sa inyong ginabatyag. Ginatumod din nato ng taxi driver. Gina-determine pa ni subong kung ang ining babayi balang nga nag-post ang pasahero na nagpapara lang siya balasang taxi or in-app taxi ning iya nga ginsakyan. Kaya man ang observation sang mga taxi drivers nga na istorya naton na kay na sa Bomba Reports First Edition, wala sang metro ni ang kwane. Wala metrohan, malatong ginasakyan sang babae. Ti ano man niya imo kay katahom man nga ng pasahero. Dason naka-short shorts patagoro or basi mini skirt balang sok-sok. Ti una-una kuno dumayo man ang ila istoryana asa nga sang ulihi nagasaylo ng kamot sang driver why na sa kambya kundi ara na sa paa. Na ano man yaman. Ginadalahe gining pangalan ng ngalan sa iban ng mga taxi drivers Kita nagapating ako may mga medyo mulumanyakon man bala. Tanjutay man lang ni sila. Kado matyagan ninyo yung kaya naka-short ng babae kung may rason na gida ka mo excuse bala yung mga hurikap. Istoryahan tani with the Women and Children's Protection Desk sa pagbalik sa Bombohanay Big Time. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide. Sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-balding pa-premyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga online winners mula sa Sari-Sari Stores at Mini Groceries. Ako si Lorena Flores, ang barangay Handumanan. Nagdaog ako sang 3,000 sa online activation. Una nga hata! 1,000. Ikaduha nga hata! 2,000. Ulihi nga hata! 3,000. 3,000 pesos cash. Para sa mga kamot, ginakaptan na. Thank you sa sponsor. Kag ang nagapamati, mag-intraman ka mo para magdaog pareha sa akon. Thank you sa Star FM kag Bombo Radio. Idugang ko bakal sang entry kag ibakal ko bugas. Ang 3,000 pesos. Star FM, it's all for you. Basta Radio Bombo, #1.
Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang
Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may aray ni sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg ng caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Masami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kag restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran, ang Nike nagpagwa sang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sang Iran national team sa among nga tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtob sa $1 billion o kung pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer.
Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa
sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan hagud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes. 7 minutos na nakaligad sa taknang kalasan Nueva Ecija. Pabalikan na sa atong singang pagpangalaga diri sa palatunturan Bomboharay Big Time.
Natumod na nga taxi driver nga naging sakyan o natumod na ang driver sa nga taxi nga ginasakyan na sa minor de edad nga babae nga nag-post sa social media para nga maghatag sa nga warning kag awareness sa iban pang nga mga babae nga mga pasahero nga kung pwede pa man lang likawan na lang ginang pagapungko sa front seat. Kay mayara sang mga taxi driver nga una-una tinamin yung istoryanay. Pagkadugay-dugay nag-amat-amat na sa ilo ang iya kamot. Alin sa kambya kadto na sa imo paa. Kailabi na get ko nagasuksok ka sang sexy shorts or mini skirt, no? Kaya tikon na kaysa ninaton sa malipod manigar nga may mga babae nga amo niyang ila yung paagi sang pag-express ang ilang kaugalingon mo. And amo na ginasuksok kanila. It's either short sila, short shorts or mini skirt kay they feel comfortable kag ma-express gid nila balahang ila yang kaugalingon. So hindi na naton ya magamit kag ma-blame ang babae kung siya ang ginahikap. So, siyang ginhikap padara sang sinuman, it's either driver man na o kung iba na binandara, timaagyan na mabalaya sa dalan, yung mga nagapungko, for example, so naglabay ang ginhikap, yung imo yung paa, kati siguro na namian na gid siya kag naputian na gid siya bala sa imo nga panit. Kaangaya sa ning taxi driver, una-una tinami pa ko nung istorya na yan nila nga duwa. Until such time ato nagamatamat na kamang ang iyaya nga kamot. Dito na siya, so naka-enjoy ganda siya ka hika pa diri sa maya paasang sining nag-post sining minor nga taga-syudad sang Bacolod. Siya ti mapadulong man to siya tani sa inang balaya sang iyaya nga abyan. Kita ninyo sa ato na sining Facebook Live morning pic ang video nga gin-upload man mismo diri sang biktima. Ten tumod na konsuno ning driver kago na sino abi ang o ano nga kompanya ni bala sa nga taxi ang gining ginatrabahoan sa nga taxi driver. Cooperative man ako no ang gining taxi company para nga matumod. Although, dokwan ni kono gani, basi wala din nakuha ang metrohan na bala. Pero gani ang metrohan, kalabanda na ara siya sa dalom eh. Tiniriyo, waya nakuha dito sa may video. Pero mapasakaan ni Gapon sa kaso nga acts of lasciviousness kay natumod kung sino na ang ining nasambit nga driver. I-check na ito from Women and Children's Protection Desk sa Bacolod City Police Office sa Bombo Gracelyn Lebaton sa report. Kamin. Na tumod na nino ang sospetsado na ginreklamo sang isa ka minor de edad, 16 years old, kumbalin nga babayi. Kag ini siya, Arlene, amo si Ramon Lumra. No? Ramon Lumra, 49 anyos. Ramon Lumra. Lumra. Okay. 49 years old, married. Kag isa siya bambayin ka Grab taxi driver. No? Grab taxi driver. Kag residente sang Barangay 26, Gonzaga Street, Bacolod City. Kag subong at large siya. Kay ginpasakaan ni sa kaso sa act of lasciviousness in relation to Republic Act 7610. Bombo Arlene. So, Ramon Lumra sang Barangay 26. Yes, Pamarlene. Okay. Diba suway na ni gabiyahe subong? Posible na Bombo Arlene. No? Kag si dugangan na ni karon ang background niya sa mga nakilala man sa iya. No? So, Bombo Arlene, according kay Police Lieutenant Pila ding edad na niya natumod na ton, Mamo Grace? Ang edad ni Ramon Bombo Arlene sa 49. Okay. Sige, 49. Yes. Duga santo man sa kamot ng Berlin pero kay duka kulubot na to no. Oo. Duka kuan na bla, duka gasrang. So Berlin,
Inet subong at large no kag ay nga kaso ara sa WCPD diri sa siyudad sa Bacolod or din kay Police Lieutenant Arlene Torrendon, Member Arlene nga ining pag-blatter no pag-blatter sang victim bala sa 16 anyos pagkatapos pa sa ang adlaw after na sang incident na tabo kag ang ara sa blatter report Member Arlene no ang ining victim makadto sa iya sining iga no abyan no kag samtang nagabiyahe di ang driver nga ini no nagtuyo bala nga ni siya i-touch no ang iya sining legs kon gintandog niya nagigani ginihimas niya nagigani nagtuyo no nadason nagtandog na gid no sa iya nga legs sa iya nga thigh sa iya pa nga side boobs no pag sa iya nga neck for several times kag nag-cause ina sang pati sa iya nga liog mo Grace? Yes, for several times. Katunto ba? Nagtuyo. Nagtuga ini sang dako man nga kahadlok sa victim. No, hindi lang ni ganiya hikap. Yung kumu niya na gid niya, Bomo Grace? Yes, ara sa video, no. Kag, si isa pa Bomo Erlin, ang victim 16 years old, nagkahadlok ini siya. No, nagapangurog ni siya sang kahadlok. That's why, amo nang yung videohan niya lang, no. Mayo man gani kay agya balayang presence of mind aragid nga videohanan niya Bomo Grace. Maskin pila lang na ka seconds at least may ara ka bala proof. Oo. Wala na galing pero na Bomo Erlin mayo pa ning ilang pag-istoryana syempre kung ikaw bala nagabiyahe man no mahilig man ta kay mag-istorya kis so ulihi naglambot na yan sa pag-hiccup sinisang driver sang saylo ng iyang kamot sa ang kambya na doon ang kambya mo daya choyo. Oo. Naglapaw kay mo. Si Oberlin ang tungod no kay amo ning ginhimo sang driver syempre ang ginikanan no sang victim ginupdan niya siya pagkabuwas no sa Bacolod City Police Station 4 dito ginpa-blatter kag sa bahay naman niya no sang post pala no sang victim sa Facebook dapat tani pero siguro sa iya bala nga emosyon man no nga natabo to sa iya kag siya gid anhan bala maka-spread awareness. Yes, maka-spread awareness kag isa pa mabalaan man Member Arlene kung sino ni nga driver kanuna dito sa kabalo kung sino ni mo. Oo, correct. Ti kun why niya naging post Bomo Grace hindi ni mahibaluan sang publiko kag ni matumod to kung sino ang pangalan sang driver kag kun din siya nagaobra. Yes. Ano ba lang company? So mo na Berlin somehow no nakabulig ni pero kay minoritan siya according kay Police Lieutenant Torrendon bala. No, ang hindi na tani pag-post kay may ara da nga kung ikaw victim makakita bala ang unang post mo isa pa syempre sexy to mo naka-short damo bala Bomber Erlin sa mga komento nga negative against sa sining victim no sa bagay kasi makatuga man sa iya bala sang duga nga trauma no so amo na ano yan ni Bomber Erlin i-advise ni sa investigator on case nga i-delete pala ang post sang ining minor de edad pero siyempre, on the other hand, Ma'am Berlin, nagpapasalamat man kay nakaka-aid sa public awareness. Ipayating man sa aton tanan, no, nga may among naging-klase sang tao, hindi ko bala kapugong. So, Ma'am Berlin, aton pamatian ang pahayag no, ni Police Lieutenant Arlene Torrendon. For the act of lasciviousness in relation to Republic Act 7610. Dason, ma'am, so ang complainant na to nag-file sang kaso against sa suspect for the act of lasciviousness in relation to Republic Act 7610.
Dason, ma'am, saan ni ma'am nagpa-blatter ang victim, ma'am? The following day, no, nagpa-blatter ang aton nga biktima, no, allegedly nga gina-abuse sa ining taxi driver. Okay. Ang iya nga family, upod yaman, ma'am, pagpa-blatter ya? Of course, may upod siya nga family since nga minor ni siya. Oo. So, ma'am, ang about sa suspect, ma'am? So, ang suspect na to, no, since nga na-identify na ni siya, no, so several will be facing charges against iya, no, sa kaso nga i-file sa aton nga biktima. Diin subong mo ang suspect, ma'am? Ma'am? Ang suspect na to is considered at large, so i-file lang siya gyapon kaso sa aton nga biktima. Okay. Basi, ma'am, may mga idugang ka nga mensahe, ma'am, sa aton sa especially sa mga minors. So far, no, hindi lang sa minor de edad, no, mensahe para sa pumuluyo, no. Ang isa ka bagay nga ang katabo sa sitwasyon, no, may ara nga mga circumstansya which is nga may mga tao gid mga abusado. Yes. Now ang tawag nga mangin aware kita kasi security conscious man kita sa tanan, no, so ara na sa aton nga pagalingon, no, ang pagdalabat since nga may ara iban mga inosente gid ang akon nga mapanugyan lang, no, kung sakay sa balasa taxi tapos ang gabi na so na feeling nga ti safety man kita kaya the fact nga tabo ganing incident daytime, so ang awareness bala nga ti lataw nato nga ti mayari man kita technology subong cellphone na naman saka dato sa taxi lang tawon taman no, ano nga taxi nga line ina, ano nga sahig nga salakyan, ano nga brand, ano ang body number, iban ginapicturan ta na para at least may hawid. Kag along the way, no, kung ga-travel ka, siyempre inform man ang family mo nga dahil nakasakay ko sa taxi nga amo sini. So kag may ara man iban nga gina-suggest man namon nga kung ga-travel even gani atabo na siya adlaw, pero kung ka-travel, kung night time, morning time, i-drop by kita sa police station nga may ara police nga ipa-record mo kung diin ka ma-adto anong destinasyon mo. Siyempre at least ma-note naman sa ato nga police station para at least someday kung may makatabo nga insidente at tapos naton ilocate. Aga nga importante gid, no, ang atong biktima naton nagasakay dito sa front set. Kasi diri nga gasalig siya nga ti safety man ang taxi kag wala man siguro mag-sitter nga abusuhan to siya, so sa likod kita masakay na side, no, akon himata mo to, so diri ka masakay sa may likod nga side sa backseat para safety ka man dira, no, so amo na siya combo grace, no, so in the first time ni sa pakolod ni na batian sa nga abuse ang aton pasayro, but siguro sini nga mga nakalatabo, no, aware naman kag ang mga atong taxi driver ato mga operators, no, train naman ni guro nila kag i-remind nilang ilang mga taxi driver kasi isa rin sa katako nga insulto sa aton kag ang tag-iya, no, makadisiplina sa mga driver para sa sunod naman wala sang may mga insidente nga matabo para yun sini. Oo. Ang ining taxi ko na, ma'am, Grab taxi gina siya ko na, ma'am. Oo, Grab taxi siya, pero attached bala sa ng taxi nga may operator. Wala ko na metrohan mo, nga salakyan. So amo to siya nga naka-lead sa aton investigation sa investigator on case, no, ang pag-identify sa suspect since nga nag-cooperar man ang operator sang taxi. Oo. So ma'am, ang sa bahay niya sang post sang ining victim ta okay lang man ang nag-post ni siya? Ang pag-post, no, iba is a way nga nag-publicize siya. Isa-isa ni ko ng taon naton, do hindi man pwede na kahit, no, hindi namin nga exploit mong kaugalingon mo. But isa man to ka-way, no, sa positive nga paglantaw naton nga sa mga gisag to na-aware, no, ang tag-iya kasi dasig dayon ang mga responses kasi sa pagid ang nanantaw naton ang victim blaming bala, no, nga iban
nag-react dahil kay lipot ang short, lipot ang palda, no? But gina-avoid na iyan naton ang victim blaming. Nabiktima na siya, kag ma-victimize liwa. So, hindi namin naguluhaton. Oo. Kahit ang comfortability sang tao, Bumbo Grace, no? Ara na yan sa iya, the way mag-dress na siya. Oo. No? So, i-avoid na ang pagbasol sa mga biktima natin. So, mas maayo siguro, ma'am, na ipanason yung info siya, ma'am. Muna. I-suggest ko na sa investigator on case ko kasi siya ang nag-post abing aton complainant sa na maka-delete siya na ipa-coordinate sa investigator on case para at least hindi man namin. Okay, Momo Grace. Yes, so Marlene. Oo. Di ba, yung mga ganing kaya gina-postan niya, parang at least mahapos lang bala diri nga pag-determinar kag pagtumod ko na sa dini nga taxi company nga nga driver kaga sino ang ina nga driver. Kaya tikon makita niya sang biktima makilala niya dayon mo. Although silingan niya ti daw nami man to aga ni amon nga istoryanay una-una. Until such time yang do nag-amat-amat na saylo ang iyang mga kamot. Yes, Ginakambyan kag manibelang iyan kundi nga paa na. Oo, lain nagali. May nagali manobela, yung kambyada. Si Berlin, as hambagan ni Ma'am Brandon. Ma-adjust kita, no? Kung kita nagasakay sa taxi para na lang layo, no? Sa mga manibela, kay hindi mo kung anong matabo, kung anong ara sa pamintaron, kung imo nga ginatugyanan masang imo kagaling kung di ka na makadto mo Berlin. Aminado kita nga ti jutay malang na yang nag-aamon sini Mambo Grace. Do subong lang gani kita nakasalapo nga may amon sini bala nga driver nga nang hikap sang iyang pasahero. Kay man normal man lang na sa ato na yang mag-appreciate mo no kag abi na dara mag-admire ka bala. Sa mo na do kaputi abi sang iya yang paa pero ti asta ka lang ya dera hindi yang gamiton na naton yang rason nga ti naka mini skirt siya abi naka short sa siya amo na nga nahikapan likawan na naton ang ining mga victim na blaming bala kaya this is a traumatic experience para diri sa pasahero amo na ganing siling yang there is rape because there is a rapist. Kaya bisan mag-uba ka pa na Bombo Grace, atubang sang tawo nga na, kung wag na ya plano, hindi na ya matabo, wag na ya may panghikap na dara. Pero bisan putos ka pa halin sa imo ulo, asa sa imo tiil, kung may manog-rape ya, may rapist, mang-rape ginaya. Ti amo ba na diri? Kaya nga, ang kadamo man sa mga babayi nga nag-mini shorts o nag-mini skirt na binadara, may manahikapan. Tibisan nakapantalon ka pa na daya kon manghikap siya, manghikap gina. Aba na nga dapat tatagan ni ginisang lesson. Ang gining driver kay nagakadalahig ang iban nga mga driver balay nga mga maayo, Momo Grace. Kitaya mga listener gid na nato na mga taxi driver, I'm sure nga nagalalain gid sila subong sa sining natabo kay basta ra nga daan sa social media kadamo gid na sa makakita mo. So kabay pa sa mga pasahero, hindi lang naton pag-generalize. Kay isa, duwa, tatlo, siguro maximum nga mga may pagkamanyak balayang nga mga driver. Abo nga nagakadalahi ang ini mga maayo. So una sa tanan, kung pwede pa man lang, kung ikaw bala isa ka lang nga pasahero, mas safe gid kun sa likod na lang kita magpungko. Kung dudamo kamo kamayupo da kati okay nga magpungko ikaw sa likod sa front seat rather. Inaya pang panginlaman malang na yan naton. Away kita nagasiling nga gapungko kato to base manghuri ka pa bala. Mas mayo gid ang na cautious na kita bala nga daan. Pero kung sa front seat ka man yan nagapungko, hindi na ya rason nga ikaw ay hikapon. Kung may nanghurikap na dari, pasabton to naton ang nanghurikap, kay total may sarang-sarang gali ning kwan Bombo Grace, ang babae nga ni? Yes. Ang minor? Yes, sa subdivision, Saga Star. Oo. So kung may kasarang man lang nga dara, bisan way pagani, ako na desidido gidya, total ari naman lang di, padayonon ta na lang ang pag-file sa nga kaso, para matagan sang leksyon na ni mga kauturan naton.
nga nagapang-abuso bala. Abe nila ya ang lawas ang iban ilaman. Te kon ang imo pasayro na dara do lipot ganang iya nga ginasuksok, hindi ka magtulok dahil sa dalan ka dapat nga matulok. Kay kang base maaksidente ka pa nanda karon. Kapag si plat katoy mo ya sa paa ya nga babae lang da saya ko namon nang iya ginasuksok kay komportable siya dira ya. Iban nga dan yan ti ekspresyon na nila sang ilang kaugalingon. Hindi na nato niya mabasol kaya amo na nag shorts kaya mo. Amo na siling tabla bisang panty kag mag-uba ka lang na daya kon hindi na manyak ng tao, hindi ka ginaya pag hilabtan. Yes, sakto kay Ma'am Berlin. Kag malay mo ya Ma'am Berlin kung inang pasahero mo nga mo nang sutok bayo, may tingnan saya nga party. Bala. Tuting iba na dira mga naginutan bala, Bombo Grace. O so do nami balang paa mo ti syempre do may hidlaw kung ko permi ka nagadilargo. No? Bombo Grace kag ti basta lang yang ma-express mo balang imo yang kaugalingon. Depende man sa aton nga mga fashion mo. So it's still subjective. Pero hindi na botang balon yang gaguluwa ng iya panit na dire kag paa hilway ka na imo yang manghurikap. Bukid gani Ma'am Berlin. So ako personally Ma'am Berlin, magladaw ko ga short man ko mo. Nubo pa gani. Te, ang iba na daraya mo ng mga generasyon na nila. Kabay pa sa poso sang babaye, away na to sang may mang basol balaya sa iya. Kaya nga, kamuda nga gapang basol, nagasuksok man bala ka mo shorts, pati nga, away man ka mo na ikapanaw. Kaya nga, waya sang manyak, waya sang nagapang abuso. Ibig sang ano pa na yung imo isuksok, kung may gaabusador na daraya kag ginaabot, manyakon bala, may ano kagid na iya. Kasi mahikapan kagid. So it's with the person. Kaya man ako na kaisa siling katang base do disorder ni bala. Inaya do hugod ginaya sa buot Bombo Grace. Manghikap kada imo ya sang babaye. Ti dapat makasuhan ni kay total may ebidensya naman ang babaye. Oo. Berlin, think ka mo sang naga-komentar galing no kay wala siya ko nagpalag. Berlin. Think ka mo man sang pwede matabo pala sa amo tong time, no? Pwede siya masakitan, no? Pwede siya mapahamak pagid. So amo nang ini mo yagin video yan na lang, no? Para man sa iya nga sa ulihin gamit niya man Berlin maka backfight sa bala. Oo. Diba siguro kung matampaan mo pa na kung magagaway ka mo na karon kung aksidente pa ka mo. Kung sa mo nabi nga sitwasyon, hindi kita maka-judge sa katao eh. Kaya do hindi mo bala maka-decide, hindi ka maka-decide kung ano imo obrahon. Doon nga ka-mental block ka kung ano, plus pagkadang kulba mga daan. So, hindi ka tayo makasiling yung kamugi dyan ng kaintindi. Why kamo to sa side sang babae nga ni sang natabo ni. So, hindi ka ta sagad judge nga daw kita na gadyang maayo, ya kag kamo na gadyan na kay balo, ya kung anong dapat obrahon. Why kamo dito? Base kung kamo to sa iya nga part to, di man kamo kabalo kung anong obrahon nyo, base bisan video ganin, kamo kakwa. So, di damo man gani, ano na siya, Marlene? Nagka-amaze pala. Kaya nakuha ya pa mga video ko, no? Invite ang nagkatabo. Mugide? Ako nang smart movement. So, kay kisa ako magpalak ka, Marlene, mapahamak ang yun. Oo. Bisang sinigundo sa naya, at least mayara sang ebidensya. So, total, hari naman lang na kung na-desidido, gidara nga pamilya, mas mayo, ay pursue na lang nila ang ining kaso, Bombo Grace, para matagan leksyon na kay ang mga taxi driver, yung mga mayo, nagkakadalahig, sino? Yes. So, kadamo to kanina sa mga taxi drivers nga nag-react man kay tungod nga base ko nang muli naman magsalalakay mga pasahero na sa ila Bomberlin. No? So, hindi man wala man natin gina-generalize kay pero may ara gida tao nga sa shin ka mo, may ara gida yang isa. Oo. Makapalaing sa inyo. Amo gide. So, kabaya pang inimatagan na sa nagakaigo nga lesson ang ining taxi driver, Bombo Grace, kag hindi lang madalahay ang iban na bala. Sa iban na darang mga naga-judge, may panumdumon ninyo mga utod man ka mga babae, ay mga kabataan man ka mga babae bala.
So, be careful lang gid kung ano mga comment. Kung hindi ba lang maayo, hindi na lang pag-i-type da sa imo cellphone. Kung hindi ba lang maayo, ihipos na lang. Hindi nga matubong kapag ginaya sa mga maayo, hindi maayo, daraya nga mga komento ya sang iban. Ginadugangan mo lang ang pain bala sa pihak to. Sining agrabyado bala yang which is sa muning babae. So, gid ka, Bomberlin, may mga panawagan man ng mga taxi drivers. Kaya may ara, gid nga mga pasahero, malong nga babae nga, dungul-dungul ko, no? Kaya kisa, magsakay sa front seat bala, minatungtong ko ng tiil sa tubangan bala, Bomberlin. Ito sawayon lang. Sawayon, ginasaway man nila, no? Ginahamalan nga magparespeto kung sa mga taxi drivers. Ito, papanaugon na lang eh. Pwede man. Papanaugo na lang bumugres. Pero yun lang tawon ta malanta makita ta niya ginawa niya man ganing ka kipi-kipi man sa iyang paa. Okay man na, no? Kay alerto man sa Bomberlin. Sa nagakulog na siya gani sa pagkuha sa video. No? Naka-video pa siya. Sige. Bumugres, thank you, Gid. Yes, Bomberlin, nang unang report nga nagikan sa patrol ni si Bombo Grace din ni Baton para sa Mansang Radyo ng Pilipinas, consistent. Overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace din na Labaton. Amo na siringan nato ng nagaluntad ang rape, pabangod ang mayaras ang rapist. Kay, bisan doon pa nang imo yung suksukon, o bisan na putos kapag gani, halina sa ulo, asa sa imo yung tiil, kung mayaras ang rapist, magaluntad, gina ang rape. Pati amo man rin sa mga nagapangabuso sa iban nga mga babae nga kung nakita ganin nila nga nagasuksok ka sang mini shorts or mini skirts dira ginagamit ang nilang rason para nga tandugon kanila. Ano gani pang himaso na kadara o kon horikapo na ka may mantani kon di ba magasrang ni mga kamutan yan niyo. Mga lagom pagkagagasrang, no? Kun mayara sa mga nagakatabong nga mo sini katagan ginaton isang laso ng ining ang suspensado kaya ti total na suguran na gimana isang pamilya sining menor de edad parang mapasabat sa layi nga iya nga gina-violate banwa because mayara kita sa iban nga mga kotoran nga mo ni bala ang paminsaron amo ning thinking nila nga kun ang babaye gani dubo ang lipot ang iya nga ginasuksok rason na parang iharasal sila, mahikapan, mahimba sa dara sa paa. Pero nga, ang kanamo man sa mga babae, nga mo man yung pansukso kanila, pero why man sila nahikapan. Kay why man to sang manyak sa iya ilang agin katuano kung sa ilangan nalabayan. Te kun padayonon pa naton, merabi na sang sa Facebook na nga danya, sudamo ganyan sa mga mangin alamon, no? Sa Facebook na may doktor, may abogado, may kung ano pa nga mga profesyon na da. Kita mo ni, damo na ba ng mga nag-comment yung ati, may kagin nagpalago, kung may kagin nagbato, o kung nagano da. Kung sa mo ka nga sitwasyon na hindi mo na bala mapaktan ko na naman, hindi mo na mahibaluan ko na no ang imo mayo nga himukon. Plus mga nga nagakururug ka na nadira kag hindi kita magsaga judge kay way kita to sa iya balayang side sang natabo ining paghikap sa iya sang driver. Kay nga nga subong lang ni natabo nga kadamo man sa mga babaye nga nagasakay sa front seat galing kay ang driver sang taxi nga ilang nga ginasakyan maayo hindi iya abusador, hindi iya manyakon. Ang blame dapat dito gidya sa driver. Kung mayara man dere isang manabat, hindi ang babae, kundi ang ining driver gidya mismo. Although nga ti dapat magpanginlaman man kita para sa mga babae, mas mayugid kun maanad kita nga sa likod kita nagasakay. Kung sa tanan, that is prevention. Mas kinanuman na yung imo nga ginasuksok na dira, prevention, na not the same time, inang aware kita bala katama because hindi nato napaktan kung sinong mga driver sang taxi nga ato niya ginasakyan o kung ano man na dira mga TNVS man ako nano mga in-app ni bala nga dira na lang kamo yan nag-book para nga kamo ang sugaton
So, ginatugan na ni naton sa Women and Children's Protection Desk ang pagabulig dira sa may pamilya para nga matagan ni sa nga lesson ang ining driver sang taxi kamo na ginsakyan sining menor de edad. Kaya mo na sila nga nato na balang nga bisan makakita ka pa na sa babae na dang hoblas. Kung why kaya intensyon, bubuton, tulukon mo lang na yatagan mo pag guro bayo. Kung di kaya manyakon. O palabayon mo na kung nandun dahil kiting iba niya nga daan. Especially kung nara ka mo sa beach, o paburakay ka mo to. Iba na nakatibak nang, iba na gani, why na gani gabra. No? Pati galing why na yaman yakon. Kaya mo na nga okay lang man niya. Pero kung bisan manghabol ka pa na daya kung may mga abuso, gid. 12 minutos, banwa ng kaligad, sila ng alas sa diya sa aga, kolabo sa nangatan nga tiyampo, diri sa Balatunturan, Bombohanay, big time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Udon. Dirigid lamang sa matutod nga numero 1. Upta na kitabwa sa moman sa gihapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! 6.5 million pesos